boy. First day of October, kag first day man sang Mascara Festival. Ay, hindi na Tarararan dan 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 dan. Ay, hindi na. It's time to smile again. Ay, English? Oo. Okay. Huwag ko kabati bisang kuan mo. Huwag ko kabati sa music sa mong sa Mascara. So, English gali? Parang pabatian ta ka. Kantaan mo ko rin sa utan. I'm sure ka practice yung gitar me. You're feeling I'm feeling it's time to smile. Hindi ka kabarangay ka nag-intras mo sa Mascara? Ay, post lang bala? Para hindi ka Galing kay gusto ko mabalaan, kay bantayan ko. Kay kung bantayan ko lang mga ano lang ko, hindi ko kumakon, kay gamaskara ka daan, hindi ta ka makilala. Hindi mo ka makilala. Oo. Bisan pa ang balon ta ka? Ha? Bisan pa ang balon ta ka? Bisan pa balon ta ka, hindi ka barangay, hindi ta makilala. Pero hindi makita, taka na kay balukwar, tubangan daan mo. Hindi Props lang ko yan. Leader ka kita. Props lang ko yan. Hindi ba lang tanan yung putot kinapatunga? Hindi wag na sa putot ko, hindi sa namin magsaot. Labo mga leader. Klaro bala. Leader, ang mga leader, kada kay ikaw may magsaot. Nang ma-intra ko to daan, kita 1 million to daan. Amak mo pila ka mo, abi, mo mag 50 ka mo, tag 20 mil sa inyo. OMG. Perting isip daan, nag 20 mil. Isip ko na daan, no? Grabe na. Makalculator pa ko tani. Ready ka na. Tag 20 mil sa inyo. Sa ano, pa sa costume nyo pa. Hindi kami, lain man niya, may kuhan man niya, may assistance man niya, syudad. Di ba tag 500? 500 ang assistance mo sa syudad. Di kung may barangay, kamo ito nadalang, barangay, madugang pag ina. Barangay na na ikang syudad, ang premium, itong haon nyo, tag 20 mil sa inyo. At yung barangay, wala may makuha yan. Ano na yung barangay, okay na yung barangay. Kuha ng, ano yan, ng recognition. Oo, naman na sila yan. Luwas na lang kung ng kapitan, mas hindi dala nyo. Dala nyo, de! Pidaf, charot. Nalagay mo tayo sa 1,000. Ano ko? Pagday ko rin sir. Sige. Good morning na sa aton dira nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton sining FB Live. Kag dira kay Binong 70. Uy, nari siya. Naglusot na naman si Binong 70. Yes, din sa halin man. Sako sa TikTok eh. Mo na. Sako na sa TikTok eh. May mga TikTok mas yung adahan niya. Follower ka? Oo, tanaw. Hindi man follower, kundi ka viewer lang. Sa maglusot. Nandito ka mga funny mo na sa iya mga TikTok eh. No? Miss Jenke de Alagdon, good morning sa imo. Kay Roslyn Labrador Rizala. Si mama niya Anita Labrador, Papa Wilfredo Rizala, kag sa kay tita niya Nelly Garsola. Tito Edwil Garsola, Nanay String Rizala, from Inayawan, Kawayan. Uy, mayong aga dira sa inyo. Kay Dennis Richard Tibor Roma, kag of course kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, good morning. Yes, sige. Good morning. Kay Maninig the One Bolgalio, mayong aga ma. Yes, good morning. Stand by na sa aton nga mga balita lokal. Pag-champion. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd. Kaugbayan numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, natala na magpadala sang 322 ka personnel kag 30 ka mga officers ang Negros Occidental Police Provincial Office para iga-augment sa Bacolod City Police Office sa Mascara Festival. Ginapahayag ni NOCPO spokesperson Lieutenant Judeces Catalogo nga ma-augment lang ang NOCPO umpisa October 10 to 16 kag ipahamtang lang sila para magbantay sa panaad sa Negros Park nga isa man ka venue sa selebrasyon sang Mascara Festival. Suno kay Catalogo, antes ang October 10, magapatigayon na sila sang send-off ceremony sa ilang mga personnel apang ginaistoryahan pa kung ipaidalong sa pagpamuno sa BCPO o kung NOCPO. Ginpahag ba ni Catalogo nga ini ang base man sa mando sa Police Regional Office 6 sa ila wala labot sa mag-augment gikan sa iban nga Police Provincial Offices sa Isla Sampanay umpisa Oktubre 1 tubtob matapos ang selebrasyon.
Mahibaloan pa sa conference sa Lunes nga adlaw kung pila ang augmentation force gikan sa Police Regional Office 6 para sa Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Fighting Line ginkumpirma ni PRO 6 spokesperson Major Mary Grace Borio nga nabato na sa region ang request sa Bacolod City Police Office angot sa augmentation. Tinutuyo sang duga kapulisan para masigurong kalinong kagkatawhayan sa festival nga magaumpisa subong nga adlaw kag magalawig tubtub Oktubre 23. Preparado naman ang makatapos ang Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 6 sa pagbantay sa posibilidad ng pagsulod sa illegal nga droga sa siyudad sa Bacolod sa tion sang Mascara Festival sa din maga-deploy ang PIDEA 6 sang mga K9 units sa siyudad. Ginpahayag ni Alex Tablate, Regional Director sa PIDEA 6, nga may pila ka mga pantalan kag terminal nga yara sa ilang listahan ka nagapag-iangot naman ang PIDEA 6 sa Bacolod City Police Office kag sa NOCPO agud mamonitor ang kaso may magsulod sa siyudad kag probinsya nga may dala sa illegal nga droga. Suno kay Tablate, dako man nga pagpanghangkat sa PIDEA ang pagbantay sa tion sang Mascara Festival bangod isa ini kadako nga event. Dugang pa ni Tablate, bangod sa ila paghimakas kapag trabaho sang todo gumadak para mga drogista, may mga dalagko na nga accomplishment ang PIDEA. Madumduman nga duwa na ka individual nga courier sa illegal nga droga na dakwan sa Bredco Port gikan sa Dumangas, Iloilo. Sa iban pa nga balita lokal, na aresto naman sang otoridad ang top 1 most wanted person sa Western Visayas sa operasyon nga ginpatigan sa tong Setyembre 27 sa barangay Abaca, Tobias Fornier, probinsya sang Antique. Ang naaresto ginkilala kay Jairos Osoyos Jr., 34 anyos, kag may standing warrant of arrest sa kaso nga paghimulos kag wala sang piyansa. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni PRO 6 spokesperson Major Mary Grace Borio nga ang kaso ni Osoyos may koneksyon sa ginaligar pagmolestya sa 13 anyos nga babae sa atong Agosto 2021. Sa karon, priso sa Tobias Fornier PNP si Osoyos, samtang ginpanginbulahan naman ni PRO 6 Director Brigadier General Leo Francisco mga operatiba sa madinalagon nga operasyon. Samtang ginpirmahan na ang kontrata kahapon nga adlaw sa tunga sang lokal nga gobyerno sa Bacolod kag sang kumbuyahan nga SNR. Ang amo nga seremonya ang ipatigan sa siyudad sa Bacolod sa tunga nanday Mayor Albi Benitez kag SNR President Anthony C. Suno kay Benitez nga base sa ilang gilagdaan nga kontrata, may propiedad ang siyudad nga nahamtang sa reclamation area nga natalana nga pagarentahan sa mga kumbuyahan. Dugang pa sa alkalde, base sa amuman nga kontrata, 80 pesos kada square meters ang renta o kung pagbabayaran sa mga kumbuyahan sa siyudad sa tagsa kabulan. Sa katapusan nga balita lokal, ginkumpirmar naman ni Mayor Albi Benitez ang natalana nga pagpadulong ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa siyudad sa Bacolod bilang dinapit nga bisita sa Mascara Festival. Suno kay Benitez, mahimo nga sa katapusan o kung sa highlights ng festival magapadulong sa siyudad ang presidente, apang ginapaabot sini ang temprano nga pagbisita sang First Lady kag ilang mga kabataan. Dugang pa ni Benitez magluwas sa presidente, kumpirmado naman ang pag-attend sa among kahiwatan si Vice President Sara Duterte, lakip ng Speaker of the House kag Senate President. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Overage nga mga kandidato sa ngaluyag magpapili sa SK elections, bantayan sang COMELEC. Samtang halit sa agrikultura, ang gintugas ang Baguio Carding naglambot na sa kapin 3 bilyones pesos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming group. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar. Sige, good morning na dira kay Cynthia Peñas sa Barangay Kamalandaan, Kawayan. Damo ng mga listeners na sa Kawayan, no? May Kaliling, Kamalandaan, kay iban pa da mga lugar sa Kawayan. Good morning dira sa inyo, mga kadagakawadyan, ha? Mga aga, Melvin Piñafiel, ginagreet man ni Binong 70. Ang tanan ni Tagabago, oy tuod no, tanan ni Tagabago, ginagreet ni Binong 70. Kay especially kay Lili Limpangog nga monitor man subong kag kay Chay Aida Gamen kag Ardi Gamen. Ay, good morning Chay Da, musta ka na ba? Long time no see, no? Good morning dira sa imo. Baby Jen Benedicto sa Purok Seaside, Barangay Tangub. Good morning dira, no? Kay Toto Alarcon Araneta sa may Banwasang Hinubaan, maayong aga. Sige. Oops. Nadula. Aray. Of course, si Ma'am Vanessa Mayo is watching. Salamat gid Miss Van. Thea Kim Riman, ating. Morning dira sa imo, ating. Raymar Veronio Lingoste, watching from Barangay Hagimet, La Carlota City. Kay Raymond Opriok, ano niya? Cuerpo. Raymond Cuerpo. Good morning man sa imo. Kay Nerissa Gonzalez dira sa may Oton, Iloilo. Good morning kag kay mama niya da Ruth. Si papa niya Pito diri sa barangay 16, no? 16. Yes, pero si Mama Ruth siguro ato pa to. Ato sa Oton. Yes, perfect. Pagbalikan natin bidala naman sa nga uga kag ginamos. Uy. Muna tong delicacy pa rin ko. Muna tong product. Ligan mo na yung dala nila. Ay, mo. Actually, sa kapitas lang bakal ko, si Stancia. Basi. No. Sige. Kay amigo na Torco Jongko. Oy, tol, good morning dara sa imo. How are you? Oy, kamusta gali si Sir Alan Navales? Yes, so amigo ko Alan Navales, morning sa imo, Meg. Baw, dugay ng tawla kita na iba. Na-miss mo na. Na-miss ko na si amigo Alan Navales. Pero may taga-banding mo over a cup of coffee. Kag burger. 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 Burger na ya. Mamon na ginadala ko. Mamon na ginadala sa pero social nga mamon. Social nga mamon. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning man dira sa imo. Sige, kag sa kay Teresa Linahakayaw, kumusta ka damre? Yes, Ma'am Teresa Linahakayaw, good morning. Lalaine Grace Ibarra. Kag si Jean Borom, ihada. Yes. Kag si pare ko Arlene Borom. Nag-message man sa gabi. Pare pa na panawag sa akon. Maninoy na ko na. Daso naman Mabarong kita parehanin ko okay ah. Okay, ihado. Tari ako sa bato. Ngita naman tarkilahan eh. Abi ko Rose, ano naman ang old, Old rose yan. Kompleto. Color blue. Ang blue pag Blue or old rose. Ara ko yan. Mid na nga midnight blue. Ara na yan. Ipa-adjust sila bala. Buto ko kabalo ko na nung ilang. Dahil kompleto, wala nga yung mga wardrobe. Tablakan mo na muna kasi mo na ganito okud. Okud. Feeling ko maano ka na lang, mabakal ka na lang barong. Ako? Oo, okay. Kung sa isa bala ka tuig, kapila ka magmaninoy. Ay, tuo, no? Kalabanan, barong, ti ko maghulam-hulam ka, 800 to 1,000, diba? Gani, magarkila. Ti na isa mo kalibo, bakal ka na ng barong at tag 3,000. Okay. Sige. Sakto man yung suggestment. Sakto na. Diba? Sakto. Para hindi ka na ma-hassle, magkakto ka pa to
Praktilay may ara ko to barong ah. Te ara gle. Duwa na to kabilo, gina-preparar ko sa perfect. different occasions. Hindi sa simbahan la ini mo barong pag sabihin niyo la inon mo naman Yes. mo barong. Dibo. Ano kaya bida-bida. Ano ka to, pabida? Ano ka to ya? Pagabot. Uy, gwapo maninoy. Dulain mo to gina. No, maninoy. Dulay man to yung barong kay natong barong mo do may higko skillet subong may gisi na sliko daw. Syempre, small things. Damo ko yung barong mo. Nasa kay hinat do kita ko to do may doga yilo-yilo na to ang likod ja. Subong kita ang busok-sok mo do may gisi naman sa ilo ka. Yung cheese outfit ah. Sige. Bahala na basta may mga buslot or ano, basta ma-realize Basta na barong. change outfit. Cheese outfit. Kag barong. Pero di mo pa yun tayo ng groom kinag-change outfit kayo mo yan. Ari si Hugh Christ Gabriel dira sa may DK Kapihan. Have a great day ahead man sa imo dira, no? Kape. Kape, baw. Ba sige lang makantuan ko ginapila kadlaw na mo ang ka DK Kapihan la sa La Carlota. Kada Saturday ara ta si Mrs. La Carlota mo. Palayo mo. Gani man, no. Do ano gid Dasa ko makadto mo ko da, usually no mga late afternoon na. so Dito na naguro kape mga late afternoon. Abrihan na inilay. Apa Brian? Sige, sino na Si napagid? Toto Balolot, good morning man. Inday Blaza, ara naman nagapamati ang nagatanaw. Ray Flores Barrioga, may aga. Tamiyo lang happy birthday kay Bots Magapan. Happy birthday! Happy birthday to you! Standby sa mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Istrikto nga usisaon kag pamatukan sang Commission on Elections ang mga overage nga kandidato nga luyag magpapili kag plano magpasa sang Certificate of Candidacy para sa sangguniang kabataan elections. Ginpahayag ni Comelec Chairman George Garcia nga madamo ang nakalusot ka nagahimo sini bangod sa ila ihibalo, madamo sa mga kasong ginauyatan ang Comelec kag indi gilayon maresolbar. Agud malikawan ini ginpaandaman ni Garcia ang mga nagaplano bangod istrikto na sa komisyon ang proseso halin sa pagpasa pa lamang sang COC. Sa idalom sa Section 10 sa Republic Act 10742, nakasaad nga isa ka opisyal sang SK na elect o kung appointee kinahanglan nga pumuluyo sa Pilipinas, kwalipikado nga botante, residente sa barangay nga hindi magnubo sa isa ka tuig, kag 18 to 24 anyos ang edad sa adlaw sang eleksyon. Ginhimo ini sang Comelec sa piyakan na retipikahan na sa Senado kag Kamara ang Bicameral Conference Committee report nga nagapaisol sang barangay kag SK elections. Madulaan sang oportunidad ang madamo nga leader sang kabataan nga makaserbisyo kung ipaiway ang synchronized barangay kag sangguniang kabataan elections. Ining ipahay ni Senator Alan Peter Cayetano tungod sunod sa iya wala matalakay sang hustong bicameral committee report angot sa hagna nga pagpaiway sa eleksyon.
Suno kay Cayetano, may mga probisyon nga gin-mentionar ang pila ka senador pero tungod sa kakulang sang panahon, wala na matalakay pa. Pahayag man ni Cayetano nga sa ginsumiter nga hagna na disqualify ang pila ka mga leader sang kabataan tungod overage na sila pag-abot sa Oktubre 2023. Pahayag pa sang senador na kasaad sa SK Reform Act nga ang pwede lang makakandidato ang mga nag-edad 18 tugtog 24 anyos. Dugang pa sa bersyon sa Senado sa hagna, ang mga lider sang kabataan nga nagapang idaron sa karon sa 24 ang pwede gihapon magkandidato sa SK elections sa masunod nga tuig. Samtang malapit na sa 3 bilyones pesos ang halit sa sektor sa agrikultura bangod sa Bagyo Carding. Sa ulihing records ng Department of Agriculture paagi sa Disaster Risk Reduction and Management Council, yara sa 2.95 bilyones pesos ang total values ng production loss bangod sa bagyo. Magluwas sini naglambot na sa 164,217 hektarya sang talamnan ang nalitan sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Bicol Region kag Western Visayas. Naapektuhan ang 103,552 ka mangunguma kag mangisda samtang 154,734 metrika tonelada ang nadula sa produksyon. Nagakahangawa sa karon ng grupo sang mga mangunguma sa posibilidad nga pagkulang sa supply sang bugas sa tuig 2023. Ini tungod sa epekto sa Bagyo Carding kag manubong nga produksyon sang humay bangod sa mahal nga presyo sa mga agricultural products nga ginausar sa pagpalambo sang pananom. Suno kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor, ang halit sang bagyo ginabanta naglabot sa 4 bilyones tubtob 5 bilyones pesos. Dugang pa ni Montemayor nga bastante pamanang supply tubtob katapusan sa tuig, apa ang ginakabalak-an among pag-abot sa tuig 2023. Parayag pa ni Montemayor nga antes pa mag-igo ang bagyo, apektado na sang mahal nga presyo sa mga abono ang mga mangunguma. Tungod sini nanawagan si Montemayor sa Department of Agriculture nga magpagawa gilayon sang bulig sa mga mangunguma agud makaumpisa liwat sa pagpananom. Nagakabalaka sa karon si Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosa sa Subscriber Identity Module Card Registration Bill nga sa madumduman ginaratapikahan na sang Kamara. Suno kay Brosas, may posibilidad nga may pamahog ini sa data privacy sa mga Pinoy kag hindi man epektibo nga matapna ang mga text scam o smishing. Dugang pa sang mabalita, wala sang kasiguruhan nga kung ginrehistro asang tanan ang ila SIM cards, mauntat na ang spam messages kag trolls bangod sa kamaturan, madamo ang naga-benepisyo sini. Nanawagan ang nagkalain-lain nga grupo nga dugangan pa ang pondo nga itigana para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers sa Department of Labor and Employment. Ginpahag sa nagkaisa Labor Coalition kag Federation of Free Workers kag iban pa nga union nga mas kinahanglan nga ipatuman ang tupad ilabi na sa mga lugar nga ginlaslasan sang Bagyo Carding. Suno kay nagkaisa Labor Coalition Chairman kag FFW President Sonny Matula, ginbuhinan sang DBM ang proposed budget para sa tupad program halin sa 36 bilyones pesos subong nga tuig. Ginhimo ini nga 25.8 bilyones pesos sa masunod nga tuig. Madumduman nga nagligad nga tuig, ginsuspense sang dole ang tupad sa pila ka lugar bangod sa irregularidad kag naglabot pa nga ginimbestigahan sa National Bureau of Investigation ang nasambit nga anomalya. Nagtambong naman sa Anay Bureau of Corrections OIC Rafael Ragos sa hearing sa isa sa mga drug cases sa Pasaka bato kay Anay Senador Leila de Lima. Ini ang ginkumpirmar sa prosecution sa dinang pagwa sang mando sa tuong September 29 si Judge Abraham Joseph Alcantara sang Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204 nga mahimo magtestigo si Ragos. Madumduman nga si Ragos ang isa sa mga nagpalayag nga nag-aaligar nga personal niya gindulong ang malapit 10 bilyones pesos nga napatian drug money sa tuong Nobyembre kag Disyembre 2012 sa bodyguard ni De Lima nga si Ronnie Dayan sa balay sini sa Paranaque. Sa katapusan nga balita national, nagpatigayon sa National Assembly ang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan kag nailihir ang bag-ong opisyal sa partido. Napilian si Palawan Representative Jose Alvarez bilang bulos ni Anay Energy Secretary Alfonso Cusi sa posisyon nga presidente sang partido. Nagapabili naman nga chairman sang partido si Anay Presidente Duterte. Ginpatigayon ang National Assembly nga may tema nga 40 years of enlightened nationalism kadungan sa pagselebrar sa ika-40 nga anibersaryo
voluntarios ang PDP laban. Ang iban pa nga mga nailihir nga opisyal musanday Senator Robin Hood Padilla nga Executive Vice President, Parañaque City Representative Edwin Olivares, Vice President for NCR, Senator Francis Tolentino, Vice President for Luzon, Cebu City Mayor Michael Rama, Vice President for Visayas, kag Senator Ronald De La Rosa, Vice President for Mindanao. Nagpabili naman si Melvin Matibag bilang Secretary General sa PDP laban. Si House Deputy Speaker Aurelio Dong Dueñas Gonzales Jr., ang Treasurer, kag si Senator Christopher Bongo sa gihapon ang auditor. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning, anay dira kay Homa Lumena, kay Josephine Lacson sa New York, kag kay Rodolfo Lacson dira. Good morning. Evros Patigayon Balolot, si Nerissa Gonzales, so hindi malahugan. Kaya lahog lang to Nerana. Rosemary Valuis, Jonel Halyurina, kag MJ Season, good morning. Mga ka-aksyon, inyong ipamatihan ang aton mga balita. Diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa aksyon report, second portion, upod ka-aksyon, Art Tayhopon. Balikay kita sa aksyon balita morning edition, upod ka-apon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Live